Ano bala ang dapat naton himuon agod nga hindi kita mabiktima sa mga kawatan? Una, siguraduhon nga permi sarado o kung nakapadlock ang inyong mga gate, pertahan, bintana, kag tanan nga pwede magyang sa mga kawatan. Ilabi na git antes ninyo bayaan ang inyong panimalay. Ikaduha, likawan nga mag-post sa social media sa inyong mga hilikoton o kung nagapabalo nga wala sang tawo nga nabilin sa inyong panimalay. Likawan man ay pasayang-sayang ang inyong mga malahalon nga kagamitan sa kuha sang hinibalay. Mas maayo kung permi masanag o kung bukas ang suga sa palibot sang aton balay. Mas maayo pagit nga may naka-install nga closed circuit television o kung CCTV sa palibot sang aton balay. Hindi man magbilin sang malahalon nga mga pagkabutang sa sulod sang inyong mga salakyan. Kag, likawan man nga magsupsok permi sa madamo nga mga alahas kung wala man lang sang okasyon. Mangin alerto sa tanan nga tion, hindi magkampante. Ibaloon ang mga hotline numbers sang pinagmalapit nga police station sa inyong lugar. Agud makapangayo sang gilayon nga bulig kag responde kon kinahanglan. Ini nga panumdom ang inadulong sang Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Ano ba na ang dapat natin himuon at hindi kita mabiktima sa online scam? Una, hindi mag-intend ron ang mga nagpadala ng mensahe gikan sa hindi mo kakilala ng mga individual, text man, o chat sa imo social media. Likawan man ang mga transaksyon sa mga hindi mo lubos kakilala online. Kag kung ikaw man mahilig mag-shopping online, magamit lamang sa gilhiti mo nga masaligan ng mga online shopping applications. Likawan ang magpadala sa kwarta, pinaagi sa mga online remittance kag online banking, binabinagid sa mga daladko nga kantidad. Likawan man ang mag-post sa social media kag iyong manggan kung mapalago sa mga potential target sa mga online scam. Mangin alerto sa panayam mo, hindi din magsalit sila yun. Abang, kung ikaw nabiktima na sa mga online scammer, hindi makabuyan ang bisita sa pinaka-police station para sa information. Tapos, hindi na matutunan para magpakita mo ng video. Tandaan, wala sa mga pinto kung wala ka sa mga. Hindi nga mahalong ang ginatulong sa Iloilo Police Provincial Office, the home of Ilonggo Cops. Yari ang pila mga panungtong abot nga makalikaw sa fake news o kontra nga balita at impormasyon. Una, i-verify in ang ginalinahan sa impormasyon, hindi gilayon magpati sa mga hindi masaligan ng mga source. Ikadua, ikawan man ang pag-share sa mga makatulugan na impormasyon na makahatag sa kupang kag kabalaha sa kadamaan. Mga alerto sa tanan nga tingod, ilabinagit sa mga impormasyon na aton na bago. Paluman ang mga official Facebook pages sa video kapulisan agad nga mga updated sa mga pinaligan ng impormasyon. Ibaluon ang mga hotline numbers sa pinakamalapit na police station sa inyong lugar agad makapadakat sa impormasyon kung kinahanglan. Ini nga pahanumdom ginadulog sa inyo sa Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Ano ang dengue? Ang dengue isa kabalatian nga tugas ng kagat sa lamok. Ano-ano ang mga sintomas sa sakit sa tiyan, pagsuka, malitong nga kolor sa biko. Mataas sa hilanat sa sunod-sundua sa pito kaadlaw, palanakit sa likod sa mata. Pagdugo sa ilong pagkatapos ng hilanat, nabudayan maging hawa, paghina,
rashes, kag palanakit sang kasukasuan. Kung makabatsyag sang ining mga sintoma, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit ng health center. Tanan kita magbuligay sa pagtapna sang dengue. Tandaan, kung wala lamok, wala sang dengue. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious because you hide behind a fake exterior. Ano ang 5S kontra dengue? Ang una nga S, search and destroy. Pangitaon kagupon ang posibleng nga balayan sang lamok. Kaduha, self-protection measure. Magsuksok sing dilargo, long sleeve o kun medyas nga malaba para hindi kita makagat sing lamok. Maggamit sang insect o kun mosquito repellent. Ikatatlo, seek early consultation. Kung ikaw o kun ang imo nga pamilya ang maka-eksperyensya sing simptomas dala sang dengue, pareho sang hilanat, sakit sang ulo, rashes, o kun pagsuka, gilayon nga magpakonsulta sa pinakamalapit nga health center. Ikaapat nga S, support fogging in outbreak areas. Suportahan ang fogging sa mga lugar nga damo sing kaso sang dengue. Ikalima nga S, sustained hydration. Sigihon ang pag-inom sang oral rehydrating solution suno sa abiso sang imo doktor. Gani mag 5S na kontra dengue. Mensahe gikan sa Department of Health of Western Visayas Center for Health Development. Come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a show statement. kindness and understanding and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning Iloilo. Welcome na diri sa aton nga programa nga nagadulong sang mga balita impormasyon gikan diri sa probinsya sang Iloilo. Ang ilikoton kag inisyatibo sang inyo sining mga kapulisan. Ang ulas ang liwan kundi ang Ilonggo Caps on Air. Yari naman kita sa adlaw nga Martes. Petsa 17 na kita karon sa bulan sang Hunyo tuig 2025. Live kita nga nag-broadcast diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa kaluwan ni Dr. Ameloy. And of course, nakukap kita sa subong nga aga with Radyo Ugyon na Santa Barbara. Kamusta ba lang inyo sining Martes? Kag siyempre makitaan kita sa aton sining official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office. Subong man sa Santa Barbara Ugyon page. Ang official Facebook pages ang inyo sining mga kapulisan. Kag subong man sang Radyo Ugyon na Santa Barbara. Once again, thank you so much Gid sa opportunity nga ginatag man sang Radyo Ugyon Santa Barbara. Sa local government unit no sang Santa Barbara Iloilo. Pagpungunan ni Mayor Dennis Superficial. And of course kay Sir Kaugyon Buboy Sokal dito. Kakaupo naton sa subong ganong aton sining Matical Partners. Dira sa Radyo Ugyon na Santa Barbara. Sa ngalan sa aton Officer in Charge, Police Colonel Roland Bulalakaw. At sa ngalan sa aton Public Information Officer, Police Major Orlando Aranyo. Inyong minkopod sa subong agang nyo sining mga kabalikat. Sa technical side, kabalikat Staff Sergeant Christopher Tope Dignadice.
Ako naman, Staff Sergeant Erwin Magarso. Ulop danay kita sa subong aga. Sa ika-96 episode na sa aton sining programa, Ilonggo Caps on Air. Kadasig lang sang inadlaw kag ikaduwa na kita karon nga adlaw no sang pagbukas ang klase sa aton sining basic education no sa sining school year 2025 and 2026. Kag sa aton sining mga balita impormasyon nga pagadalon sa subong aga. Aton sining pasiplatan sining pagbalik eskwela 2025. And of course, magata kita sa mga reminders and tips nato no sa mga kabataan. Agon nga makalikaw no sa sining or mabiktima kita dira sang anuman nga karasan. Kaga siyempre no mga tips nato angot sa sining pagbalik sang eskwela na naman. Kaga halos no nag-enjoy man ang tanan sa ila sining bakasyon, ilabi na gid ang mga kabataan naton. And then sa subong no magabadong balik na liwat no sa pagbukas sang klase nga which is nga mabatsagan nato no ang kagutok sa aton sining mga dalanon. Ilabi na gino sa mga tubangan sa aton sining mga eskwelahan. Pag sigurado kinana alas 6 hasta mag alas 7:30 no or even hasta mag 8 o'clock in the morning. Kagutok ng aton sining mga karsadahon. Kay siyempre madamo na sa mga estudyante nagabalalik sa eskwelahan. Ay compare sang una yang chimpo ya kung magbukas ang klase, iba niya. After 1 week pa na magkadto sa eskwelahan. Kay sakaw pa sa enrollment pero sa subong no separate na ang enrollment no a week before no nagsugo ng ila sining enrollment sa aton sining basic education elementary and high school. Kaga siyempre no sa subong no ano na gid umpisa na no, ang classes proper na or class proper na. Sa subong nga sinimana no so dapat sa aton sining estudyante dira basi pumayara pa nga wala kasulod. So dapat makasulod na kamo this week no agon nga hindi ka moyawan lagas. Sang inyo sining klase kay pag sigurado no by next week no madamo na sa mga assignment. Napagatag ng aton sining mga teacher this week kag siyempre suktonay na by next week. So dapat early ka mo magkadto sa aton sining mga eskwelahan. Kag sa duwang naton sining balita, makigangot kita no sa Estancia Municipal Police Station. Angot naman sa kampanya naton na intensified campaign naton against illegal drugs. Kaysa gyapon no, padayon ng aton sining kampanya. Sa dalom sa aton sining officer in charge sa Police Colonel Roland Bulalakaw. Padayon ng aton sining intensified campaign no against illegal drugs. Kagaton sining hibaluon no kay initial information naton masobra tunga sa milyon ng aton sining recoveries. Kasawsubong lang gid nga aga no dira sa Banwasang istansya. Kagamingin ko po naton dira karon tugay dugay no ang aton sining bapahon nga public information officer dira. Sa aton sining istansya MPS kag maghatag no sang sining detalye no sang aton sining another accomplishment na naman. Ang intensified campaign naton against illegal drugs. And of course, no, sa subong man nga aga, aton sining hibaloon no kaya kagina sa nga aga pa alas 5 pa lang. May nagluntad naman dira nga vehicular incident no dira sa or diri lamang sa Banwasang Santa Barbara. Which is involved ng isa sinika bus kag isa man sinika SUV. Grabe no. Mo na blakong kaysa no sa aton sining mga motorista. Sa aton sining mga motorista nga halong gid kita all the time no. Hindi porket nga aga pa. Maligwa pa nga aton sining mga dalanon kag umuha sa isip naton na mahawan-hawan pa kay siyempre gamay pala nagaguluwa no sa mga mga inuras. Alas 5 sa aga apang sa gyapon no. Muna blambal naton nga ang disgrasya. Unay sa aton sining kalawasan. So isa for us no kung paano naton ini madpindiran or mapalayo kita sa disgrasya. So isa na dira ka sekreto ng aligmat gid kag halong gid all the time. Kag sa aton sining mga highway so hindi kita magpadalagan dasig gid dira.
Kaya pareho to kaina no nga ang bus na nga maliko ti ang say man nga isa sini ka SUV nga madasig man nga sini nga pagpadalagan tingon ti karon na abtan niya nga buli sang bus. So muna sa aton sini nga mga motorista no sa subong sini nga chimpo nga daan. Isa madadlo nga aton sini nga dalanon. Kaysa inali lang magtupa ang ulan, di naton mapaktan nga daan kung kaysa. So dapat halong-halong gid kita. Kaya being ay driver no, basta driver kita takoy na nga responsibilidad no kag nagasaludo gid kita sa mga driver no, nga which is nga mga defensive driver naton, kag may nalungon gid sa mga dalan. Kaya budlay no nga consequence kang natawag naton. Nang ginambal ganin nato no nga privilege lang nga matagaan kita sa nga lisensya nga maka-drive. Pero dapat talungan nato nina kay grabe man. Budlay man ang konsekwensya kung ma-involve kita dira sa mga disgrasya. Kaya siyempre kabuhi ang aton sini nga dalaman kapin pa kung mga pasahero ka. Pagkabudlay no kadamo na kita sa mga incident dira nga na witness man. Kaya mo na bala no nga iban nga driver abi ga ano way pagi disgrasya, way pagi mabungguan, way pagi kabunggo. So hindi kita magkampante dira nga porket way pa kita ma-involve sa isa sini ka insidente. Always kita safe no, so dapat all the time good. Yang iban abi kaysa magpadalagan nga daan do siya nagpatindog sa nga karsada. So siya nagimo sang karsada nga siya lang dang hari o kung raray naman. Ibisis nga kung kaysa ma-disgrasya ganiti patal no. Severe injury ang maagom. Siyempre una na dra no madasig ang pagpadalagan. Haras-haras kisa sa paglabay sa aton sa mga dalanon. Ang iba naga road rage pa or nagapakarira pa dra. Kaya mo na blano nga kisa iba na nimo nila nga kalingawan. Pero at dayan no nga aton sini nga konsekwensya dra kung madisgrasya ka mo dra. Pareho dito man sa natabo no sa banwasang Kabatuan no nga parito sa natabo no sang Sabado nga adlaw dira sa banwasang Kabatuan. Isa man sini ka bataon sini nga driver no 20-year-old. Nakabunggo man dira sang tatlo sini ka tigulang no dira sa highway no sang Kabatuan. Kamo na bala no nga lamaron pa lang aton sini nga edad. Makasuhan kita dira no tungod sa aton sini nga reckless driving. So mo na dapat no nga always man kita nagatag no sa mga reminders and tips no sa aton sini mga driver. Dapat check-in naton permi ang aton sini nga salakyan. Nagasubong man ang aton sini nga kaugalingon. Kaya ang iba na bing rason nila ti iba na tuyo. Kung natuyo ka na dara karon ti paano ko na karon nga din ka nakakita karon nga driver nga matulugan. So kung kapoy kita no take time nga mag-nap anabis kan pila lang ka minutos pahiga danay. Hindi nyo na pag kaya muna blambal nila nga pagibatuan ko isang katuyo grabe no mapiyungan ka na lang gid. So dapat kung daw grabe ang aton sining is pahiga dara kag mag stretching or mag ka dara. Ako nung madulangin mo sining nga tuyo or kung gid nap no bis ka na 5 minutes lang. Ako nga maka-recover ka no kag mabalik sa focus ang imo sining nga pang ino-ino. So kung naka-crucial no being a driver, kung mag-drive kita sa aton sining nga salakyan is dako ina nga responsibilidad. Kaya mostly no ang aton sining cause no sa mga vehicular incident naton, ang diferensya ay siya ragid sa mga driver. So bihira lang man kaysa sa salakyan o kay sa salakyan kung kaysa yung mga diferensya is mawadas ang preno. Pero siyempre no kung insakto ang aton sining pag-maintenance dira, hindi man makadiferensya ninyo sining salakyan. So always gid no nga double check ang tanan-tanan. Kaya ang pinaka pag dira is ang madasig gid ang pagpadalagan. Kang iba na bi kapadalagan daw dumdum nila. Daw sila lang niya galabay sa dalan. Yo bay kita kabalo no kadamo sang nagagamit sa aton sing dalan. Kag hindi lang mga motorista nagagamit sang dalan naton, even ang mga pedestrian naton. Kay siyempre may nagatabok dira, may nagapagkadto pa kari dira. Ang iban gani may nagabike pa dira no sa aton sining mga dalanon. May ara nga naga-jogging man, may ara iban gani ka chismis man siga sang dalan. So kita dapat nga ang mga driver is alerto gid kita all the time. Kaya mo na blan no nga kung kaysa mo na basang iban.
nga nagahalong ka na pang may mga individual gihapon or may mga motorista gihapon nga way gid nagahalong no sang ila sini nga pagbiyahe sa aton sini nga dalanon. So kung i-observe na nato no nga hindi kita magpalapaw sa maximum speed naton or hindi madasig nga aton sini nga pagpadalagan. Sigurado gid yan nga kung in case gid man nga madisgrasya kita kung mahinay ang aton sini nga pagpadalagan is hindi mataman kita nga aton sini nga damages ang aton nga salakyan kag subong man ang injury no sa aton sini nga kalawasan. Kaya mo na bala no kung madasig pagpadalagan mo ti mag-apply ka dala sa nga preno mo na karon alang-alang na kung may tendency malamusot imo sini nga preno or hindi ka nakapreno kag siyempre ma-lose of control ka na sang imo sini nga manibela. So dapat no muna sa aton sini nga mga motorista no nga kung mag-drive kita dapat sa kondisyon ng aton sini nga lawas. Kag siyempre kung sa kondisyon man ng aton sini nga mga salakyan, i-double check nyo lang dra biskan salakyan no, i-check nyo lang kung biskan guma lang kani kung kaysa. Iban ka dalagan ga ano na running flat. So mo na bala no kung ginapabayaan nyo man ang inyong sini nga salakyan. Di siyempre no ang maintenance no magastos man. So mo na bala prevention is better than cure sa gyapon no even sa mga salakyan naton. So always naton na check no kun nga hindi kita magastuhan no kay kung kaysa kakagastuhan kita sa maintenance ang aton sini nga salakyan kay why naton gina maintenance maayo or dapat naka periodic maintenance or kumbaga regular no nga pag-maintain naton kag kung may dapat ilisda no isda na nga daan. Hindi nga sila nga samtang kadalagan ng salakyan naton sige lang dalagan asa nga kaysa magpalya dira mayo lang kung magpalya kung sakto nga lugar pero kung magpalyada karon sa mga takladon sa mga dulhogon kundi disgrasya ang inyo sini nga maabtan. Kagasay man sa aton sini nga pag-drive man dira aton nga koglingon, always man nga check no kay mo naka importante no nga aton sini nga kaugalingon. Nga dapat kondisyon kita no nga aton sini nga kaugalingon kung natuyo ko mo dra hindi na mag-drive. Kung lang gid no pahuway anay, take time gid anay no agod nga makapahuway. Kung nga kondisyon no inyo sini nga pagbiyahe kapin pa kung mga long distance ang inyo sini nga biyahe. So dapat kondisyon kita. Kaya mo na blano kapin pa kung dalagkong imo sini nga mga ginadala-dara kapin pa mga bus or mga van dra or damo sang pasahero or even sa mga jeep naton. So dapat kita no alungan naton ng aton sini nga kaugalingon kag subong man mga kabuhi no nga aton sini nga ginadala-dara sa aton sini nga salakyan. Kaya grabe no, once ka madisgrasya nga daan kita, iskanan mo na bala nung ambal nila nung hindi basta-basta ang gasto. Kara nga mayo ang imo sini nga trabaho, mayo ang imo sini nga panglawason, bastante ka, pero once ka madisgrasya ka, tilaban-laban na magastuhan ka sa imo sini nga salakyan, magastuhan ka sa imo sini nga kaugalingon, kag kung may madisgrasya ka pagida karon ti magastuhan ka sa mga hospitalization no sang inyo sini nga mabungguan dira kag mayo lang kung makasurvive pa ti kung hindi nati laban-laban no makasuhan kita kag mapreso gid kita. Kaya mo na bala no mga consequences no sang aton sini nga reckless driving. So dapat mo na pinaka-importante gid no observe gid pirme. Mangin security and safety conscious kita no even sa aton sini nga pagtari sa aton sini nga mga dalanon. Kagasubong man sa aton sini nga mga pedestrian man. Ilabing sa mga kabataan naton no nga halong man kita no sa mga kadamo sa mga kabataan no kaysa nga nagadinogsing kung kaysa sa igad sang dalan, igad sa mga highway naton, ti kung maglabay da karon mga oros-oros man nga mga driver dra karon, ting iban nga dan kadugsing ka tikludanay kaysa sa karsada. Ti kung madasig da karong maglabay da karong may malabay nga salakyan nga madasig, ti kung nagatikwa nga naay ka mo dira sa karsada, ti mahapit ka da karon sang salakyan, ti siyempre disgrasya ang inyo sini nga maabtan. So mo na bala no nga kung tanan nagahalong, ti sigurado gid no nga way gid sang disgrasya, way sa mga vehicular and traffic incident nga magaluntad sa aton sini nga mga dalanon. So always no kakapin pa sa mga ano naton, sa mga eskwelahan naton. Sa mga school heads naton dara, sa mga school administrators naton, kagsubong man sa mga teachers naton no nga kapin pa ko mga elementary grades dira, ang inyo sini nga mga estudyante dira no, always get no nga remind gid pirme and
then magbanta or bantayan ginato ng aton sining tubangan sa mga eskwelahan naton. Kay mostly no, ang mga eskwelahan naton is higad sa mga dalanon or higad sa mga highway naton kag sa mga karasadahon. Sa aton sining oras nga alas 10:29 na sa aga. Before naton pakigangutan no, ang accomplishments ang Estancia Municipal Police Station. Aton na acknowledge ng pila naton sini ka mga viewers naton sa Subong aga. Ba una gid ra no, ang aton sining former first class technician si Kenneth Ang no nagalantawag sa aton sining program. Good morning madra sa imo Ken. Kag sa mga classmate naton dira ang naga-undergo no sang special weapons and tactics training dira sa Banwa sang Sara Iloilo. Which is nga gina-improve pa gid no kag siyempre dugangan pa gid ang mga trainings naton sa aton sining Police Regional Office 6 no agod nga mapasanyog pa gid ang aton sining panerbisyo. Agod nga mapalapnag pa gid naton no kag ma-maintain ang kalinong kakataway diri sa probinsya sang Iloilo. That's why nga nagapatigayon ang Police Regional Office 6 ang aton sining mga schooling. Agod nga madamo pa gid no sa mga Ilonggo naton o mga Ilonggo Cups naton. Amangin well equipped no sang knowledge and skills para sa aton sining peaceful and orderly nga probinsya sa Iloilo. And of course, good morning mandra kay Sir Delphin Aprisorado. Good morning idra sa imo sir. And of course kay Ma'am Rowena Garcia no, thank you so much guys for watching ma'am. Ngayon kaupod nato na dugay-dugay. Kagsubong man sa kay Ma'am Ami Aguilar. Good morning idra sa imo ma'am. Kagasubong man si classmate Bata ni Alberto ng Kalantaw man. Thank you so much again. Kaga shout out gidra sa imo no ang aton sining lagting nga investigador. Dira sa aton sining Provincial Investigative and Detective Management Unit. And of course sa aton sining PIDMO family. Kapungunan ni Sir Police Major Aldren Lamera. Good morning sir. And of course, ang Rojas Airport Police Station ang Kalantaw gid. Thank you so much Gidra. Good morning sir and ma'am. May God bless always and more power to your program. Thank you so much Gid. Dira sa Rojas Airport Police Station sa pag-monitor ang event ng Kapis PPO ng Kalantaw gid sa aton sa Subong aga. Thank you so much Gid. And of course, ang Ahoy PNP PCR ng Kalantaw man. Subong man si Ma'am Joanna Isabelia. Nagalantaw man sa aton sining programa sa Subong aga. Thank you so much gid sa inyo. And of course kay Sir Solweta Wakabats, shout out gid si classmate ni Goro no. Kay classmate Solweta ka classmate. Regards gid sa imo kag good morning gid ra. Kag thank you so much gid sa pagmonitor sa aton sining program. And of course kay Ma'am Maria Rosario Miranda nagalantaw man. Thank you so much gid ma'am. Kag subong man si Ma'am Lanichin nagalantaw gid sa aton sining program sa Subong aga. And of course, ang aton sining mapisan kag gwapon nga Public Information Officer. At the same time, ang spokesperson no, sa Iloilo Police Provincial Office kay Sir Police Major Rolando Aranyo nga masako-sako gid sa subong sining tiempo sa sining pagbalik eskwela 2025. And of course, kay Ma'am Irene Guelos Haboyo nagalantaw man. Thank you so much again. Kay Ma'am Lynn Palik Dimala. Good morning gid sa imo ma'am. Kagawatching galit dra no si Ma'am Lanichin no dra sa Badyangan na Iloilo. So dugang naton sining comments karon no balikan naton. Kaya this moment no pagkikangutan naton ang Estancia Municipal Police Station na angot sa ila sining accomplishment na naman no, sa subong lang gid nga aga no sa angot sa kampanya naton o intensified campaign naton against illegal drugs nga which is nga morning kampanya naton. Away ginapabayaan no sa inyo sining mga Ilcops no good nga mabantayan kaya siyempre nagabalik na subong ang klase kag bala naman naton sa mga kabataan no kung hindi naton mabantayan sila ning mga prone sa aton sining or mga temptasyon no prone sa temptasyon kasi ning pag-engage no sa hindi manami sining bisyo or pang tilaw or pag tilaw-tilaw dra no sang iban-iba or sari-sari sining mga bisyo kag isa na dra nga bisyo nga ginabantayan naton ang paglapnag no or pag infiltrate sang illegal sining droga nga which is no nga ginatutukan gid sang inyo sining mga kapulisan diri sa Bugos nga probinsya sang Iloilo agod nga hindi na may labdan pa nga aton sining mga kabataan. Agod nga hindi na dira sila maka-engage no sang kaangay sining bisyo ang pag suyop dira sang Shabu
O kung ini mandara nga mga bisyo no nga pwede intrahan sa mga kabataan. So ang inyo sini nga mga ilukaps no nga alerto sa sini nga pagbukas ang klase 2025. So sa piyakan linya yara ng aton sini nga gwapahon kag mapisa naton nga public information officer no. Dira sa Banwa sa nga Estancia Iloilo. Ang lasang liwan kundi si kabalikat Police Captain Rowena Garcia. Ma'am, good morning gid ma'am kag welcome diri sa aton sini nga programa ang Ilonggo Caps on Air. Kaupo nimo sa subong aga kabalikat Erwin. Yes, yung kabalikat Erwin Garson. Okay. Sa viewers and listeners ang Ilonggo Caps on Air kay sa Bogos nga Estancia. Thank you so much good ma'am no sa imo sining timpon ma'am na kaya sa initial information nato no nga aga pa no mayara na sining apprehension no nga Estancia Municipal Police Station ang sa sining intensified campaign naton against illegal nga droga. So ano oras bala ning ma'am ginkandak naton sining by bust operation kag pila ka persona ma'am ang nitigayon naton sining ma-apprehend ma'am? Oo, bali kabalikat Erwin, bali aga pa nag-operate sa ato niya mga operatives sa Barangay Kalakdan. So mga 6:30 ini kagina natabo, so we were able to apprehend some duwa ka mga subject persons. Oo. Okay, ini nga mga subject person naton ma'am mga pila ning ila sini nga mga pangidaron ma'am? Ang isa naton di is si alias Jimboy, 18 years old. Mga bata pa Amo man gali. si alias Kenken, 18 years old man. Ano mga lamaron pa galing ma'am aton sini nga mga ano ma'am mga arestado naton ma'am? Oo, mga out of school youth ining duwa ka mga kabataan. Oo, bali ano ni sila ma'am, why na sila nag-eskwela ma'am or ano ni mga tinapusan nila ma'am? Bali, ang isa daw out of school youth, ang isa daw wala na din nag-eskwela. Okay, Kaga mga pila man ka ano ma'am ka bulan ng pagmonitor naton sa ila sining illegal activity ma'am? So, bali, ang pag-monitor ni sa aton mga intel operatives, it will take siguro mga 2 months ang pag-monitor ni sa ila. Oo, malawig-lawig naman galing pag-monitor naton sa ila. Kag ano ni sila ma'am ang paano ano ning ila nga mga or mga parokyano nila ma'am kag ano ning mga target nila nga ginabaligyan nila ma'am or sa dining area ang ila sining nga mga ginabaligyan dira o dira lang gyud sa istansya? Bali, kabalikat Erwin ang ila, area of operation, diri malang sa istansya, Iloilo. Tapos nagkakuha ni sila sa ilang source, some drugs somewhere in Iloilo City and Roa City. Kag ano ni ma'am kag ina sa operasyon naton ma'am mga pila naman ni kagramo ang natigayon naton nga recover ma'am kag kung mabaligya ni ma'am mga pila ni ang bili niya ma'am? So nakuha naton sa duwa ka suspetsado amo ni 0.94 grams na suspected shabu. With standard drug price of 639 tan 200. Baw ka dako gali ma'am sobra ni $500,000 gali ang presyo sa aton sini nga recovery sa ilang duwa. Oo, kaya ang duwa nga ni Bale si alias Jimpoy ni amoy ning stockholder. At the same time si alias Kinken ni amoy nang pang-distribute. Kumbaga may ano gali may may broker pa gali no. Kag ano ning relasyon ilang duwa ma'am ano magbarkada ni sila o magparentianay ma'am? Balik kilalahanay malang sila nga duwa. Kag ang ining duwa ma'am is prior sa sining pagdakop naton nga ma'am sa ila is may mga pending cases or may mga record na ining daan sila ma'am dira sa aton sining station ma'am? Base sa aton intel operatives, wala na sila sa mga previous cases. Or may mga pending. Pero ang duwa nga ni is HBI ni sila. Okay. So kag nadala man nga daan ma'am sa listahan naton ma'am sa ano dira naton sa aton sining listahan sang droga dira ma'am sa Banwa sang istansya? Bali wala man ni sila na dala pero igabaligya siyang mga damo pero stocks nila kay sa ginabaligya Kag ano ni sila ma'am mga pamilyado na ni sila ma'am ining mga suspect or ano naton mga apprehended din naton ma'am may mga kabataan na ni or may mga kalibin? Puro pa ni mga single ang tuwa naton kasas.
Okay, sa base dira sa aton gra nga further investigation dira ma'am is ano ni ma'am ang madungol man ni sila sa lawayon man ni sila sa ila dira nga barangay o kun do mga silent ano man ni sila do mga kumbaga do mga santos-santoson mga wala man sa mga record dira sa ila nga lugar ma'am. Wala may mga record kasi paladakpan sila. Mga silent movers. Silent movers man gali sila. Te ang ano ni ma'am mga ton sini nga pag ang by the way ma'am sa dinin nato nadakpan sila ma'am sa dalan bala ma'am or sa eskwelahan ma'am. Dito sa somewhere in dito malapit sa mga katubuan dito sa Palakdan, Stansya, Iloilo. Okay, naka-mention man ni sila ma'am kung sino pag ining mga target nila nga ginabaligyan ma'am kasi mayaraan na silang nabaligyan nga mga estudyante dira kay simpre nagumpisa na nga klase kagapon nga daan ma'am. So far sa subong nga ito niya pag interview sila do wala pa man. Okay. Pero maluad man na sila gyapon. Okay. Ano ning status ang duwa ma'am sa dinhi sila subong ano ning ila sini nga mga kaso pagin nga atubangon ma'am. Pagin Thailand nato na sila sang RA 9165, Section 5 and 11. Ang duwa subong ari presently detained sa aton police station. Pero today, idalal ni sila sa crime laboratory for undergo and drug test examination. Okay, mensahe na lang naton ma'am sa liwat ma'am no sa aton sini nga mga sa mga estudyante naton kay walaan man naton ang dira sa Banuasang Istansya is madamo sa mga estudyante kay siyempre may university na kamo nga daan dira and then ang high school naton kay elementary nagbalik ng ila sini nga klase kahapon. Reminders na lang naton sa liwat ma'am sa mga estudyante naton kag subong man sa mga ginikanan naton ma'am no angot sa sini nga ginapabaskog naton nga kampanya kontra illegal nga droga diri sa probinsya sa Iloilo ma'am kabalikat Police Captain Garcia ma'am. So sa mga estudyante, hindi man estudyante, para na ini sa tanan kabalikat Erwin. Ma'am. Umambal ko lang, it's your best chance, avoid addiction, is not to use drugs. Avoid situation that present problem. If someone offers you drugs, say no. Kag if ever may mga classmates ka mo, friends, kakilala, relatives na gagamit sang droga, call Estancia Municipal Police Station and we will assist you immediately. So kung wala pa paki ang pareho sa sini nga problema sa droga, hope na hindi maging biktima ang pamilya nyo. Illegal drugs is everybody's concern. So act, report, and we will live in peaceful and harmonious community. Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng police, ligtas ka. So, thank you so much, Gid, ma'am. Sa imo sining tiyempo sa subong agam, ma'am, no? Once again, congratulations, Gid. Congratulations sa aton sining mga operatives dira, especially nga aton sining station drug enforcement team, no? Sa sining dako naman sining accomplishment, no? Mako nato no nga sobra tunga sa milyon ang aton sining recovery, no? Dira sa Banuasang Istansya sa subong langgit nga aga. Once again, ma'am, thank you so much and congratulations. Salamat. Kag mayong aga sa tanan. Yes, so thank you so much gid no sa aton sining gwapahon no kag mapisa naton sining public information officer dira sa Banuasang Istansya Iloilo kabalikat Police Captain Rowena Garcia no nga even nga medyo daw hindi man namin ang pamatchag di ma'am no nagpakig angot kita no sa iya god nga makuha naton sang further sining details angot sa sining accomplishment naman nila no sa Banuasang Istansya sa sining ginapabaskog naton nga kampanya kontra illegal sining droga. So manapatian nyo naman to ng reminders ng aton sining PIO no dira sa Banuasang Istansya. Sang Istansya MPS no sa mga ginikanan no kag sa mga estudyante nga ang kampanya naton kontra illegal nga droga is hindi lang kampanya sa inyo sining mga kapulisan. Kundi kampanya ni naton tanan-tanan no kun nga matapna ni agod nga hindi na malitan pa nga aton sining mga kabataan. Hindi na malitan pa nga potoro no sang inyo sining mga kabataan dira. Ilabi na gid sa subong no nga nagaeskwela. So dapat sa mga ginikanan dira no always gid monitor ang inyo sining mga kabataan. Hindi porket nga nagalisensya no nga may eskwela
Basi kung diin na nagadiretso dira kag nagaintra sa mga kaangay sining ambisyo. So dapat take time kino sa mga ginikanan. Hindi kita mag focus lang sa aton sining nga mga trabaho, kundi fokusan man naton ng mga ilikoton no or mga activities no kag subong man engagements and affiliations sa inyo sining nga mga kabataan. Kay mangin useless nang inyo sining nga pagbaka-baka sang panarbaho kung ang inyo sining mga kabataan at the end of the day no mangin addict dira or mangin suspect dira sa kung ano man nga krimen tungod nga na halita na sang illegal sining nga droga ang ila sining paminsaron kag utok nila dira. So dapat sa mga ginikanan gid ginabilin gid sa inyo sining mga ilokabs nga kamo dira untap no responsibilidad ninyo nga as parents kag siyempre no yara ang inyo sining mga ilokabs man nga magagiya man dira no kag magmonitor man dira sa inyo sining mga kabataan dira kay amo na blang masubuong kaysa kaysa makabalo ang mga ginikanan kung nadakpa na. Kung na-priso na ang ila sining mga kabataan nga nakakomiter na sang isa sining ka krimen or naka-engage na sa isa sining ka bisyo or sa illegal sining nga ilikoton, kamo na kisang masubo no kag isa basulon pa kag isa amo na blawong kaysa no basulon pa kag isang pulis ang indakop bata ya. Kay kuno sa pagkilala ya mabuot, mapisan, masinulondon. Pero way gali kabalo no nga adik na galing niya sini nga bata or nakakomiter na sang isa sini ka makasilibli sini nga krimen tungod nga na ano na naguba na sang illegal sini nga droga ang utok sang inyo sini nga mga kabataan. Kamo na no always gid nga nabilin sang inyo sini nga mga kapulisan sa mga ginikanan dira no nga kamo dira no ang may primary responsibility. And of course no kamo dira ang may right no nga magdisiplina sang inyo sini nga mga kabataan. Kapin pa kung nagkatapak na dira sa high school no so dapat balantayan gid nga klase sa mga edad. Kaya mo na blad ko kung kaysa hindi kita magkampante no nga kumo eskwelahan ng katuan sa aton sini nga mga kabataan. Okay na no dapat take time man kita. Kung pwede man lang no mga obedient na biskan once a year lang no nga makadulong kamo sa mga bata nyo dira or makasugat kamo sa mga kabataan nyo dira sa eskwelahan. Agod nga ma-monitor nyo man. Kaya siyempre no, keep in touch sa mga teachers sa Manila dira or sa mga school administrators naton. Nagsubong man sa aton sini nga mga security guard dira sa mga eskwelahan. At least no ma-monitor man ang mga activities sa inyo sini nga mga kabataan. Or kung pwede man no may ang iban nga ginikanan, ano man dira no sa mga ginikanan nga nagasugat dulong sa ila sining kabataan. So pwede tira sa kakuha sa mga information. Kasi siyempre ang iban mo na blan no kapin pa sa mga ginikanan nga gitiner sa eskwelahan. Gitanan nga mga ginagiho sa mga kabataan dira kabisado na nila. So mo na kay effective no kung kaysa no sa mga marites man kung kaysa sa eskwelahan. Kay mo na kanami kung kaysa. So dapat pang amiga ka mo no sa mga ginikanan dira nga way nagadulong silang mga kabataan, pangamigo ka mo dira sa mga nagasugat dulong sa ila sining mga kabataan. Agod nga ma-monitor yung mga activities sa inyo sining mga kabataan dira, pinaagi sa inyo dira nga mga kakilala. Sa aton sining nga oras nga alas 10:47 na saga. Sa gyapon ka mo nagalantaw sa aton nga programa Ilonggo Capson Air with the Radio Ogyon Santa Barbara. And of course, mapatihan kita no sa 106.7 FM sa inyo sining mga radyo sa DYIS sang Radyo Ogyon Santa Barbara. Kag pwede pa kamo kingaga o kahingabot no, sa inyo sining mga shoutouts and comments no kag pag-participate no diri sa aton sining mga topiko. Kadto lang kamo sa aton sining comment section no diri sa aton sining programa. By the way no sa tanan nga nag-iwat sa ila sining birthday sa subong adlaw, happy birthday gid sa inyo tanan-tanan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. So happy birthday kids sa tanan nga nag-iwat sa ila sining birthday. Kung celebrar naton sining birthday nga mangin joyful lang. Kaga siyempre mangin memorable. Kaga kung may mga extra ka mo dira no, ano lang mga simple lang sining party. Pero hindi kin magpatama no, dapat in moderation lang. Kaga kung pwede man ano likawan na lang nga magtughong dira sang mga makahulubong ilim noon. Agod nga mo nang balin labla no, tipon-tipon, kaon-kaon, pagkatapos huron-huron bla. So dapat malikawaning huron-huron kung ano lang kaon-kaon lang da. Kaga tipon-tipon, kaga siyempre
Why na sang ilimnon dragon nga isa galain nga nga daan ng kay may ara nga daan sa mga individual nga nagalain ang andar sang ilasin nga utok kung makatughong no sang makaulobog sini nga ilimnon. Sa aton sini nga mga live viewers, no, thank you so much gits kay Ma'am Lanichin no, sa liwat no, thank you so much gid ma'am. Nagalantaw man dra na si classmate Pre Alvin Maguliado dira sa Canada no. Thank you so much gid sa pagmonitor mate. Ang pare glin ako na thank you so much gid sa pagmonitor dira sa Canada. So kamusta Canada? So thank you so much gid sa pagmonitor no. I guess na nagadulong ni sa sang bata yan na nag-eskwela na dira sa Canada. Kagabay daw no, congratulations gali dira no sa imo sining subang no nga nag-graduate na. And of course, kay Sir Hodlo Montana, good morning, good. Ginapa-shoutout kid gali dra no ni classmate din Webo no si kay Dubido kag kay Maylin daw. Gina-shoutout niya gid no kay Dubido and Maylin. Thank you so much gid. And of course, no, happy birthday ko no kay happy birthday kay Miley Perez, no. Happy birthday again. Thank you so much again no sa pag-monitor sa aton sining program sa subong aga. So saluyag pa magingabot no sa aton sining program. Padto lang kamo sa aton sining comment section no agod nga makakiin kamo dira. Sa inyo sining mga shoutout o kag maka-participate sa aton sining mga topiko nga ginadiscuss sa subong aga. Sa aton sining oras nga alas 10:50 na sa aga. Sa gyapon ka man kalang tao sa dre sa aton sining programa Ilong Woke Up on Air with Radio Ogyon Santa Barbara. Kag sa duwa naton sining mga tips and reminders. Sa sining pagbalik eskwela 2025. Sa mga kabataan naton nung pagbalik sang klase, mas manami gid yan kung matutong ko mo dira sa inyo sining pag-eskwela no sa sining first week pa lang. Sa inyo sining klase agon nga mangin spontaneous kag mangin smooth sailing lang kung baga ang inyo sining pag-eskwela hasta sa next year na. Kay magabalik na sa normal no nga closing by next year either March or April na no. At least maka-enjoy ng tanan-tanan sa bagbakasyon no by April and May. Sa taon sining mas estudyante dira ano nga hindi kita ang iba nabing estudyante kung inapagaton sa eskwelahan daw mabugat ang ila sining paminsaron kag tagipusoon man. So dapat kita nga mga estudyante no nga open for learning kita. Kay samtang nagadako kamo nagadugangin nyo sining edad no dapat mangin uhaw dapat kamo. Sa ginatawag naton sining knowledge agod nga mangin magamit nyo no sa pila ka daw sa inyo na sining pag eskwela naman sa mga college naman. Kapin po kung elementary and high school no dapat amo ng mga years no nga mangin matutom bagid kamo. Kaya mo na ito insakto gid na no nga kung or matutom kamo elementary kamo, magabot kamo sa high school medyo tulotawhay nang inyo sining pag-eskwela. Kag siyempre kung matutom bagid kamo sa high school nyo, magabot kamo sa college. Mangin matawhay bagid kay siyempre nasanay na kamo nga matutom sa inyo sining pagtuon dira. Mangin mapos na even sa pag-memorization nyo or sa pag-memorize dira, mangin mapos na kung magabot ka mo sa college, kay kagalabanan no, ang mga basic na nga daan or mga mga minor subjects nga daan sa college is natakol na sa high school. So dapat tanan nga ginadiscuss dira sa inyo sa high school, tutuman nato no, kaga siyempre kung may assignment dira, i-research inyo kay sa subong katawhay na. Sa unang timpo ya sa amon pa lang time. Time pa naman ay kabalikat tope. Papila ka pa sa library no. Makadto ka pa dito. Maulat ka pa nga tapos isang libro, isa lang kabilog. Pila ka mo ka seksyon magamit yung kaysa ti ulatan na yung sa mabalik sang isa. Pero sa subong is tama na ka available na kag ara mong ginauyatan nyo tanan ang library pwede nyo mauyatan. Pinaagi dira sa inyo sining cellphone. So hapos na gid no kag accessible na gid sa tanan no. I-grab ni naton nga opportunity sa mga estudyante naton.
Kung ano mga assignment ra no, dapat kung anong assignment nyo, ubrahon nyo nga daan. Kay dako ng mga points nga daan sa assignments. Kaysa sa unaya nga daan niya assignment, ano ka pa sa library, ma-research ka pa, maulat ka mabasa ka pa. Subong niya sara na iba na ang ano subong ang Google gani ano na. Naka-speaker na gani kung anong gusto niyo pa ngayon is ginahambal niyo na lang. I-provide na ni Google. Pero mas manami sa gyapon no sa aton sining mga estudyante kung ang tambayan naton library no sa pagtuon. Ang iba na tambayan na lang subong sa library, ano na bantay kay crush nila. So okay man ang may mga inspiration ka mo, pero dapat no ang sakripisyo no kag perspiration gid dapat sa aton sini nga pagtuon no dapat tutuman naton. Kag tapos i-grab nyo ng opportunity. Kapin pa sa mas estudyante dra no nga ginapa-eskwela sang inyo sini nga ginikanan. Nga ginapa-eskwela ka mo. Kay may mga pila ka mga estudyante nga wise ang ikasarang ng ila sini nga ginakanan nga magpa-eskwela sa ila. Dako man tani ang luyag nila nga mag-eskwela pang hindi ka kaya sa ila sini nga ginikanan. So mas swerte ka mo dira nga mga estudyante ka mo dira nga ginasuportahan ka mo, ginapa-eskwela ka mo sa nga ginikanan nyo. So dapat i-grab nyo na nga opportunity. Kaya siyempre no, may lang estudyante kidya. Normal lang na nga kaysa mabudlayan kita sa una. Pero part sa inyo sini nga learning no nga kung kabudlay no ang inyo sini nga na-encounter sa subong, mangin mapos na sa pila ka adlaw. Kung yara na kamo sa reality no, kung kabalo na ka or nagaubra na kamo. Kaya mo nabambal nila no nga hirap now pero tawhay naman later. So mo na bala no kung nagapataway ka sa subong. So ang kabaliktara naman nina no kung iban nga estudyante ka tinamad, di magabot sa pila ka adlaw, siyempre kung magtinamad ka sa pila ka adlaw dra karon kung nubuoy mo sini nga grades no, may mga company balang luyag magkuha sa imo. So siyempre priority dra ang mga matutom. So mo na kay importante no nga sa inyo sini nga pag-eskwela, tutom na nga daan no kay kanami lang tawon. Kung imo sini nga grades dra puro line of 9 or taas ini mga very satisfactory nga mga grades. Ano lang kung sa subong may mga sadol ba nga mga grades. Pero mas manami gani subong no nga grading system sa subong no kanami isang grading system sa aton sini nga DepEd. Kay at least no tanan-tanan no may opportunity. Sa una sa amon sini nga chimpoya, top 10 na biskan no pagtaas ang grades mo. Ang imo sini nga average kung top 10 lang gid. Wala na tsansa. Biskan mag 99 pa kung nga top 10 aton dira, is 99 point something ila, tiway ka na kung 99.0 lang imo. Tiway ka na kung ika na number 11 ka. Di mayo ni subong niya kay naka-bracketing sa kanami isang grading system nyo. That's why nga pwede ka mo nga mangin honor roll ka mo tanan-tanan sa bilog nga kwarto. Sa subong niya nga timpo no sa amon nga time niya pulo lang yun. O may ara ka ni kisa nga kung isa medyo kuripot ang aton sin nga teacher, kung isa may ara nakuha lang 3 lang or 5. Pero sa subong niya kung ma-reach nyo ang bracket no sa mo na nga general or general weighted average, makasulod na kamo yan no sa high honors or with highest honors. Sa mo na kanami no kanami sang inyo sini nga grading system, kaga kanami na dapat mangin matutom lang. Kasi siyempre manami manabadyagon sa inyo sini nga parents kung honor roll ka mo no kay amo man na konsuelo sa inyo sini nga parents. Kaya siyempre kung dako man ninyo ang gasto sa inyong parents nyo sa inyo sini nga pag-eskwela, kung siyempre malipay man ang tagaan nyo sa taga sini nga grades. Kaya siyempre manami pagid no kung may medal ka mo dra or may ribbon during sa inyo sini nga recognition and graduation. So muna give and take man lang no kay siyempre may ara bala parents malipay nga ang aluson kanim kapasangin mo sini nga bata malipay ka na bala. Nga ginapa-eskwela mo man, ginagastuhan mo man. So mo nang dano sa subong nga daan nga chimpo hindi basta-basta ang tuition. Even kani sa mga high school naton kag senior high, dalago ng tuition no kung kaysa Muna kung kaysa no nga konsuelo na lang sa mga ginikanan no nga mangimatutom ang mga kabataan nila sa pag-eskwela. Kay mo na bala no ginambal sa mga ginikanan naton nga way na sang liwan nga dalago sini nga or dako nga manggad. Mapanoble nga aton sini nga ginikanan kuning aton sini nga edukasyon. So dapat grab na naton nga opportunity. Or sa iban man dira no nga medyo daw less privilege. Kay sa subong nga tiempo way man gid guro sang silinga hindi makasarang maka-eskwela sa elementary na high school. Kay halos no masarangan sa mga ginikanan
Apang mga kabataan nung kaysa no ang ila sini nga patients no nga magasulod sa eskwelahan. Kundi ka kaysa makasugod ng mga barbarkada. Kaysa mayo lang kung mayo imo sini nga barkada. So ang teknik dira sa mga estudyante dira, teknik nga matag naton dira. Sa mga estudyante kapin pa kung medyo hindi kita masyado matutom. Mga barkada kita dira sa mga honor roll or sa mga matutom agud nga maimpluwensyahan kita. Pero kung medyo alang-alang na kita, barkada pa na naton karon mga dungol, mga permi ka kating classes, siyempre madugangan ng aton sini nga pagkadungol. So mo nang bala no, siyempre sa mga parents man naton. Ugalion ginaton ng mga supportive no sa aton sini nga mga kabataan. Kaya sabi ko sa siyempre open communication gid bala no. Kaya sa mga kabataan ng isa, ano man na naton nga kaka-rebuild day man kung kaysa, is because man kaysa nga malayo ang buot niya sa aton nga mga nikanan. Kaya kaysa kung mga kabataan naton kapanugid sa mga problema nila, kapanugid sa mga struggles nila, kapag kita nga mga ginikanan, way nagapamati sang ila sini nga ginahambal dira sa inyo or gina voice out na sa inyo. Siyempre mangin malayo ang ila sini nga buot sa inyo. Pero dapat to consider naton sini nga mga ang relasyon naton as parents and children. So dapat no mangin amo na ginambal nila no mangin best friend kita. Mangin do barkada lang bala no pero yarap sa gyapon no ang respect and limitation. Pero mas manami gina no nga open communication bala. Naway bala na uya ang aton sining mga kabataan sa aton. Maka-open up sila sa ila sining nga mga problema. Agod nga kung may encounter man sila nga problema is ma-settle kag solusyonan sa gilayon. Samtang hindi paulihi balang tanan-tanan. Kaya mo na bala no useless lang imo sining nga pagbagabaka as parents. Kung imo sining kabataan dira karon is hindi manami ang nabdan. Kung ingis dira ka sari-sari sining nga bisyo, kag kung kaysa no mapahamak pa dira. So mo na kay importante no ang ginatawag naton sining nga open communication. So good luck gid sa aton sining nga mga estudyante. Sa aton sining nga oras nga alas 11:01 na sa aga. Good morning Idrano kay Ma'am Nala Rodriguez. No, thank you so much gid sa pag-monitor, ma'am. Consistent na ton sining viewer, no. Thank you so much gid kay Ma'am Nala Rodriguez. And of course kay Ma'am Nova sa mga Isaya Botante. Dira sa Kingdom of Saudi Arabia, no, nagamonitor gid kay Ma'am, no, kay Ma'am Nova sa mga Isaya Botante. Thank you so much gid, ma'am. Thank you so much gid sa inyo sining pupol sa aton sining programang nagadulong sang mga balita impormasyon. Gikan diri sa probinsya sang Iloilo, wala sa liwan kundi ang Ilonggo Caps on Air. Live kita nga nag-broadcast diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa kalwan ni Dr. Amiloy. And of course, thank you so much mano sa opportunity nga ginatag sang Radyo Gion Santa Barbara. Kagas pagpungadra ni Sir Kaugyon Buboy Sokal dito. And of course, sa management staff na sang Radyo Ogyon. Kaya siyempre sa kalawan sang local government unit. Sa pagpunguna ni Mayor Doc Dennis Superficial. Pilitanay naman kita sa masunod sining Martes. Dire sa aton nga programa Ilonggo Caps on Air. Kaya siyempre kitanay naman kita no, sa Kapay Kag Balita program naton buwas nga adlaw. Sa bagong Pilipinas ang gusto ng pulis, ligtas ka. Ang kalinungan kakatawayan sa aton sining probinsya, obligasyon sang tagsa-tagsa. Sa ngalan sa aton Officer in Charge Police Colonel Roland Bulalakaw, at sa ngalan sa aton Public Information Officer, at the same time mga aton sining spokesperson diri sa Iloilo Police Provincial Office, Police Major Orlando Aranyo, inyo rin ko po sa subong agang inyo sining mga kabalikat. Sa technical side kabalikat Staff Sergeant Christopher Tope Dignadisi. Ako naman kabalikat Staff Sergeant Erwin Magarso. Inyo, masaligan. Ano ang dengue? Ang dengue isa kabalatian nga tugas ng kagat sa lamok. Ano-ano ang mga sintomas sini? Sakit sang tiyan kag pagsuka, maitom nga kolor sang higko. Mataas nga hilanat sa sulod sang 2 hasta 7 ka adlaw, palanakit sang likod sang mata. Pagdugo sang ilong pagkatapos sang hilanat, nabudlayan maginhawa, pagpanghina, rashes, kag palanakit sang kasukasuan.
Kung makabatsyag sang ini nga mga simptoma, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit ng health center. Tanan kita magbuligay sa pagtap nga sang dengue. Tandaan, kung wala lamok, wala sang dengue. Ano ang 5S kontra dengue? Ang una nga S, search and destroy. Pangitaon kagubon ang posibleng nga balayan sang lamok. Kaduha, self-protection measure. Magsuksok sing dilargo, long sleeve o kon medyas nga malaba para hindi kita makagat sing lamok. Maggamit sang insect o kon mosquito repellent. Ikatatlo, seek early consultation. Kung ikaw o kung ang imo nga pamilya ang maka-eksperyensya sing sintomas dala sang dengue, pareho sang hilanat, sakit sang ulo, rashes, o kung pagsuka, gilayon nga magpakonsulta sa pinakamalapit nga health center. Ikaapat nga S, support fogging in outbreak areas. Suportahan ang fogging sa mga lugar nga damo sing kaso sang dengue. Ikalima nga S, sustained hydration. Sigihon ang pag-inom sang oral rehydrating solution suno sa abiso sang imo doktor. Gani mag 5S na kontra dengue. Mensahe gikan sa Department of Health Western Visayas Center for Health Development.